Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ining nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 30 minutos na nakaligad sa alas 8. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Kamusta na kamo, tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad ng ini nga programa agud sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita upod sa aton nga mga ka-newsline na reporters. Sa aton nga mga kauturan nga yara sa kaumahan, kabukiran, kadagatan, kagang iban nga yara sa iban nga pungsod, kumusta na kamutanan? Paliog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag paliog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Paliog standby. Kay unahon nato nanay check ang Pag-asa Iloilo para mahibaloon ta ko na diin na si Tropical Depression Lani. Ngay kay na o malin pa kahapon, grabing ulan. No, nga dala niya daw wala na buwas blang pagbundak sang ulan. So ibaloon nato nanay sa Pag-asa kung kumusta na si Tropical Depression Lani. Standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers. Unahon nato nanay check ang Pag-asa Iloilo. Naka-standby na sa linya si Engineer Michael Viola. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Viola sir, si Johnny Diaz sa Iloilo Newsline, mayong gabi. Magandang gabi din po sa inyo sa lahat po ng mga nakikinig at narito ang pinakahuling update sa pagiging lagay ng ating panahon sa susunod na 24 na oras. Kanina alas 4 ng hapon ulit namataan yung sentro ng Tropical Depression na Lani sa may layong 380 kilometers kanluran ng Coron, Palawan. Taglay pa rin dito ang lakas ng hangin na umabot sa 45 kilometers per hour, malapit sa gitna at pagbugso na umabot naman sa 55 kilometers per hour. Ito ay kumikilo sa direksyong pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 30 kilometers per hour at posibleng makalabas na ito ng ating area of responsibility bukas po ng umaga, araw ng Miyerkules. Sa ngayon, yung kanyang trough o extension itong nasabing bagyo ang nakaka-apekto pa rin sa may probinsya ng Iloilo at titirang bahagi ng Western Visayas, kaya magiging maula pa rin yung ating kalangitan na may mga kalat-kilat na pagkulan at pagkilat at pagkulog. Ang magiging atas ng ating temperatura ay mula 26 hanggang 31 degrees Celsius. At mula po dito sa Pag-asa Iloilo Station, Michael Viola, magandang gabi po. Engineer Viola sir, wala naman sang nakita nabi na siplatan ang Pag-asa nga mayara nga low pressure nga nagapadulong gasunod sa kay Tropical Depression Lani. Meron po tayo namataan na panibagong sama ng panahon o LPA, no? Pero ito nasa labas pa ng ating area of responsibility at posibleng makapasok pagtapos po ng bukas po ng gabi o di tayo araw po ng Febes, kaya patuloy po tayo mag-monitor dito sa panibagong sama ng panahon. Oo. So daw hindi kita ni makapamulad galin gagawa sila ni may gapasulod naman. Kaya sa point sila, posibleng mag-improve ang ating panahon pero sa araw lang po ng Febes. Oo. Engineer Viola sir, madamo nga salamat pag diri sa Iloilo Newsline, maayong gabi. Okay sir, wala naman sa mga gabi ulit.
Iloilo Newsline Weather Update. So, nagapagwa na si Lani. Pero may nagapasulod naman nga tropical depression no kon isa naman ka low pressure. O kabay pa tani nga hindi na mag-develop into tropical depression. Kaya grabing ulan no. Ang iban nga lugar ginabaha na. So i-check naton ini karon ang latest nga update sa tropical depression Lani nga nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility apan nagbilin sang baha kag sa iban pang lugar sa western na Visayas katulad dito sa probinsya sang Capiz nga ginabaha ang iban nga porsyon kag ang iban man nga barangay sa probinsya sang Antique. Sa dugang naton nga headlines, President Rodrigo Duterte nag-issue sang memorandum sa mga cabinet members nga hindi magtambong sa kung ano man nga hearing sa Senado o Kongreso kung wala sang clearance halin sa iya. Senate Minority Leader Senator Franklin Drilon nagaplano nga i-challenge sa Supreme Court ang gin-issue nga memorandum ni President Rodrigo Duterte. Kinanglan kay daw mo man isang una sa during that time ni President Gloria Macapagal Arroyo nga ginpunggan niya man ang iya cabinet members nga magtambong sa Senate hearing kay gin-challenge to Supreme Court. Gindeklarar nga unconstitutional ang pagpagwa sang presidente sang iya nga memorandum. Former Senator Ferdinand Bongbong Marcos nag-file na sang iya nga COC o Certificate of Candidacy sa pagka-presidente. Facebook nag-shutdown humalin alas 11 sang tinalikdan nga gabi kag nagbalik alas 7 kaina sang aga. Rason sang management sang Facebook may trouble sa ilang nga system sa pag-shutdown nagtugas ang losses nga mga 545,000 and US dollars 545,000 US dollars o kon 27 million 647,850 pesos. Check naman karon sitwasyon sa Antique paglabay sa tropical depression Lani, lakip na ang latest nga pamulitika sa probinsya sang Antique. 17 ka mga balay sa Talibong Zaraga ginagyan sang buhawi. 2 ang totally damaged kag 15 ang partially damaged. Nueva Valencia, Guimaras Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz wala sang kontra sa pagka-mayor. Kag mayara kita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers kag mga ka-newsline. Palihog lang, like, share and follow. Kag padala ka mo diri sang inyong mga pa-shoutout diri sa Iloilo Newsline kag Guimaras Newsline kay aton ina nga pagabasahon. Palihog man subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline para ma-notify ka mo insigida kung mayara nga mga insidente, mayara nga mga balita, insigida nga mabalaan ninyo basta nga may dita lang kamo. Standby sa atong mga listeners, more power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay.
Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, barato ang presyo, kag saburuso katama. Ginagarantiya naman sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. May ara man kita sa Food Panda. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, pres kakag barato. Ang Egger Farm ginapanag-iyahan Nanday William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Balik kita sa ato nga pagpangalagad sa mga manunodlo, no? Happy World Teachers Day, no? Kamo nga mga manunodlo, ginapasalamatan ginamon kamo. Kay kung wala kamo, wala man kami nagamo simni, no? So madamo gid nga salamat sa inyo pagsakripisyo, sa inyo nga pagpulaw-pulaw, nga hatag sa nga kaalam sa mga kabataan, no? Salamat gid, no? Halin sa daycare, elementary, high school, college, sa mga tanan nga mga manunodlo, no? Nga sakripisyo, nagapulaw bugtaw para sa paghimo sang lesson plan. Madamo gid nga salamat sa inyo nga tanan. Ano ang ma-describe ta sa inyo daw hindi, no? Ma-explain naton bangod nga kamo ang nagmold sa mga kabataan, kamo ang educator nga tudlo ikaduha nga ginikanan, no? Ikaduha nga ginikanan sa paghahatag sang maayo nga ikaalam sa mga kabataan. So madamo gid nga salamat sa mga manunodlo, mga teachers. Happy World Teachers Day. I-check naton ang atong koneksyon sa probinsya sang Antique. Hibaloon ta ang tropical depression lani ito kung anong kahalitan dito kag ang latest nga pamulitika sa probinsya sang Antique. Yara naka-standby ang aton ka newsline. Yan newsline Romeng Antonio Paliog standby. Ka newsline na Romeng, mayong gabi. Kanyos line dyan, halin ka gabi kag basta subong hapon. Subong nga gabi nagaparpanalitin lang ang palibot na, pero kaya kainasang mapon nagaulan-ulan. Almost sobra 24 hours. Mga 24 hours ang ulan-ulan na batyagan eri sa probinsya sa Antique. May mga pagsaka gid man sa tubig kami nga sa pera sa mga low-lying areas diri sa probinsya from north to south apang hindi atulad kag parihas kag nagligad ato nga bagyo nga ating bangod buhay kato panara naglawid gawa ang oran daw nagpupot gid ang tubig, no? Daw nagpundo gid ang tubig sa tubig sa utak kag naglapaw. Kung sini bangod nga amo lang ini ulan sa gabi kag ilog-adlaw ang kaasuod pero hindi katulad sang nagbigad nga mga sinima na. Pero sa subong kato kanya sa gani nag-subside naman kay man dapat paniritin na lang ang saan namon diri sa Antique. Nag-travel kita halin na sa Jose
Ari na kita subong sa banwa sang bugasong mga tunga-tunga na naton travel ang Antique from store to Central Park. Dire sa bugasong mismo, nag-report kita, malana na hindi. At may mga kasada sa bugasong nakauna, nagabraha, kaya ay tubig. No? Ay tubig. Mala. Kaya pagpadulong ko sa San Jose, Kalawaan, kag Tidyaw, Barbasa, may mga lamab-lamab sa kasang. Pero ay nagsasada sa inyan. Naga-feedback imo kan? Communication. So, bot ang balon nga malana, wala na sa nga tubig sa mga dalanon. Oo, kanyos lang dyan. Kahit ina, ang nagpasalusin kita, medyo dalom pa hindi ka ulan, ged. Oo. Nagabaha ang mga nagabaha ang kalog sa tilig kalsada. Nagabaha. Eh, nanti, damol ang uran. Especially kanina, mga alas 2. Alauna sa alas 2 sa panahon. Kahit ang ulan, partner, dahil katapos ng dani, pinugid niya iliyasang Antique. Alin sa north, pagdulong sa sur. Wow, so, grabe ba? kung makamus ni ang ulan, binog panay, kaya ganun siyang punta sa Antique. Yan ang punta sa Antique sa sur. Iloti. Kung sila kason ng Antique from north to south, idagwa na sila, binog panay. Oo Ti gina tap git gina ang ulan kay bisan diri sa siyudad sang Iloilo, daw gina daw hindi mo maharaw ang ulan na. Oo. May iban nga mga kabanuhanan sa sulod ng banwa nila kasi ilang mga public market kapin ba kung sa Ulasi kagpagabi nagbaha ang ila nagbaha ang tindahan bangod ngiti nagtulag ang drainage system mabanaan mo gid sa yan kung parado ang drainage ay man na kung magpasok ang ulan hindi mag-iling ang tubig nagabara at nagabaha. So amo nang problema ko ang drainage system why kayabaan da sang mga higko da. Di ang iban ginahulog nila ang mga solid waste and solid material na buhay wala matunaw. Di dapat liquid waste lang ini dapat masunod sa drainage mo. Ang mga solid waste parehas sa matindahan, hindi na segregate, dapat ini. Kag may dumping site, ini dapat. Kagaling ang ora pinisiplina lang ng mga vendors, o may mga pisto, o may sumapin sila da, ano nga masolid material, ginahulog man. Ginahulog kanyo slide yan kanyo sa yan ginahulog kanyo slide yan sa drainage. Kamusta ang signal tayo sa yan Oo. Dali lang gid na utod. Na gulpi lang na dula ang iyang kwan nga audio. Ni Kanyos line na Romeng Antonio. Balikan ta. Kanyos line Romeng. Okay, amo ni kanyo slide yan. Ang observation report sa Bagyo Lani diri sa probinsya sang Antique. Pag sa ilo kita samahin sa politika, kaina nag-file ang isa sa mga congressional candidate diri sa mga probinsya sa Antique. And the person, kanyo slide yan Congressman Paulo Javier, buwak na yan sang certificate of candidacy ang ining si Adi nga Fajardo. Ang bata ni former Panay News ako ni Dalit Panay News publisher Dani Fajardo kanyos line Dani. Ako ang mag-file buwak. So kung ma-file buwak si Adi Fajardo
bali Loren tanang kanyang kandidato, congressman nga mag-file buwas. Mo lang man ini ang mga kandidato congressman. Kag tibangod unwan iyang away. Kain sa gobernador, ti buwas mag-file ang grupo PDP Laban, ang ining grupo na ining si Captain Vic Tibilicio nga kandidato sa administrasyon ng mga bunggo, incumbent governor diri sa probinsya sa Antique kag buwas, ang last kag ang ikatatlo na nag-file naman sa bahin naman niya sa vice governor. Ang una nag-file ang si SP o sa ngunyang panalaligan member Vincent Tuscio, ginsundan sa Domingo sa grupo ni Governor Cadyao, ni Governor Cadyao, ang ina-vice governor nga si Edenos sa nag-file, buwas ang ikatatlo nga vice governor nag-file sa grupo sa PDP Laban. So, botang balon na Kanyoslan Romeng, ang inyong ang magapadalagan sa pagkagobernador, 3. Sa congressman, 3 man. Hindi, sa gobernador, 2 lang. Oo. Si incumbent governor, Rodora Cadyao, si Captain Vic Tibilicio. Oo. Sa congressman niya, 3 gid. Sa congressman 3, sa vice governor 3. Di masadya gali na da. Masadya gini. Mante, otod sa congressman, otod sang incumbent congressman Tubong, si Loren Legarda, mapadlagan senador, yung utod niya mabulos, isanin siya sa former congressman, dito sa Antique nga si Paolo Javier. Kaya wala takbahan kung paiwag ang kaninturan ni Adi Pardo ni. Oo. May kuan man na, lunsay may mga pamilya da, padamo-damo pamilya na lang maginamo sinagli eh. At luwas sa pamilya, majority din naman News ang dapat makaboto sa ila. Ang si Adi Pardo, why ni siya sa mga mayor, why man sa mga konsyal, why man sa vice mayor, wala man mga board members. So, may isa siya nakatabid niya board member, pero ito nakatabid ni Captain Vic Tibilicio, board member ini siya ni Captain Vic Tibilicio, pero ang congressman niya iya si Adi Pardo. oy, So, independente si Ade? Huwag ko malo kung ano ang partido niya sinik. May mga koneksyon man nila. Kung tiradakan nagalagan subong presidente mo, bla na nga may independence yung koneksyon nila. May partido, ginagaling huwag patakbalo. Pero nawalaan tani buwan kung matawag ko siya press conference, kaya nag-contact siya sa mga local media sa Antique. Mabala nato na kung ano ginman ang plataporma niya tapos anong iya nga partido kung may aragid man basibla way makamaan nga baga buwas may kumplito na sa nga slate Kanyoslan Romeng. Kasi pwede ini mapailang anay pero sa ulihin na ining nagfile sa mga kabanwanan nga na konsyal pwede niya nitipunon. Pwede niya nitipunon nga bago kiwal sintin yung grupo kamo may dependent kamu dala kampanya ko sa banwa-banwa nyo. Laban-laban ni ride on no? Oo, amo na. Ining si Adi Pardo, alin elementary, hasta school din nila dakso sa Antique. Pero kang nagpuliyo, sila, hira na sila nag-uli sa Banguryaw, kaya ara sa una sila, ang opsinan lang. Oo, ilang nga publishing, ang ilang nga makina aras Manduryaw na amo no high school elementary high school din siya nag-eskwela sa delegate ang sa Lasarten Memorial High School din sa mga business mo sa Lasarten ang mga rules niya sila mga Santillan din sa barangay Bayan sa Jose sa tupatid sa nasunog na Gaisano Gran Molo Bantique. Amo na siling nga padamo-damo gali pamilya maginamo sina kag pabakas-bakas sa kampanya
Kang panamo-namo kwarta. Oo, laban-laban gin. Oo, te, sa buwan. Ang filing ni Captain Vic Delicio kag ang grupo tubikilaban rin sa Antique, kubiran ng mga media nila, nag-invite ng media sa ho. Dati kung ano yung mga matabuan ka dira, ikaw na bahala da. Sinisindi, bukas ko na sa Boitas Capital Town, may matrabol ka nawa ko, oras ito sila nga. Oo. Tingnan ko na matrabol ka nawa, nagtanda ka nawa, kapayal, handa mo si Ute. Oo, total, kilala mo man na. Ate, sige, ate, kung kilala, ate na pa. Unis na kilala sa akong, pinasilintayin natin. Kilalaan niyo ko ako silintayin niyo para maklala niyo mo na. Oo, kung hindi sila mangilalabay da. Ate, kung di tanda kilala, ate, ba ina? Oo, Hindi ba ako na, importante na yan. Update pa basta niyo. Ang punto nga kung gusto nila katakantuan, po amin na katayin. Oo, Kaya mo tatagkakanto sila. Tandaan nila nga eleksyon subong, sila yan nagapangita sang ilang kalyado, sang ilang manog broadcast. Hindi kay kita. Uy, may programa tatang at tatagtunan na tatang. Sila. Oo, amoged. Oo. Kaya kami sa bulit, ito sana, may nagahambal ko talaga sa radyo. At may programa, tatang na mabatian ang atin na mga tingog sa tanginan. Amoged. Kaya yung sa inyo, ano nga? Oo. Mga report na ito nga madulong geek na andare sa probinsya sa Antique. Ako dyan si Newsline Morning Antonio Report. Mga report para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Newsline Romeng Antonio, live and direct sa probinsya sa Antique. O nastanan ang paglabay to sa tropical depression lani, away man nagtugag isang kahalitan na kaina ko no. Nagdalom-dalom gid man ang tubig sa mga karsadahon apang madasig man nga subside. Kag ang pamulitika mahimo nga three-cornered fight sa congressman ang Kapitan Tos Barco mapadalagan dason ang former congressman man sang Antique nga si Paulo Javier na mapa-re-elect naman o kung mabalik kag ang bata sang former publisher sang local newspaper ang mapadalagan man sa pagka-congressman. Samtang duha ang magapadalagan sa pagka-gobernador kag tatlo naman sa pagka-vice-gobernador. So bantayan nato nini kay boss daw ma-file kuno sila sang ilang mga certificate of candidacy dito sa probinsya sang Antique. 57 minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Health Complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases.
With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suoc quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suoc. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself
being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City! Gusto nyo magbakal sang preska nga isda? Kadto kamo sa Crossing Pacho, Duanyas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda kag mga seafoods ang magasawa nga sanday digol kag nadyama. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ilang nga lutuan kamo, kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Salamat sa aton nga mga followers sa Iloilo Newsline kay Mechelin Bines, June Tiham II, Janine Sobretodo, Zach Iniego, Jay Sawain, Ernie Dumdum, Talahoy Reyes, Abdul Salam Talusan, Moises Bantolinaw, John Bilbao, Sigaton Bembo, Garde Jedeboy, Rolly Shapo, kay Jos Abellera, Preya Aligarbes, JP Loperez, kay Peleno P, J. Barillo, June Alieves, Ledwina Farillo, Alan Toldanes, kay Boy Bores, Toto Cantillana, Jeremski Acero, Samuel Dalasan, Ronald Kahinod, Jonard Apolinario, Rowan Pasilan, kay Sir Francisco Lindero, Mariano Magtoles, kag Nicole Vasquez. Draman sa kay Hazel Calataro, kay Tojonjon Sapio, Rodney Horteliosa, Lynn Grace Palomo, John Azazel,
Rovan Alave Adjo, Ilan Romero, Mary Joy Castiva, Marie Eve Santia, kay Wer Sobel, kay Soledad Gamboa, kag kay Leslie Londonio mayong gabi. Kag sa aton mga ka-newsline, paliog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag paliog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Palihog lang like, share, and follow sa inyong mga kilala. Ipalaptan nyo, no? Ipalaptan nyo palihog kung sa kan pa. Palapnag ang maayong nga balita. Kag kung Domingo, hindi kayo makalipat, may maari kita diri nga misa. Alas 9 sa aga, tutob las 10. Ina direkta sa Harong Metropolitan Cathedral. So, sa mga listeners natong mga ka-newsline, lihog lang, subscribe sa YouTube channel kag palihog like, share, and follow para nga ma-notify ka mo insigida sang mga nagakalahinabo. Sa mga nagapamangkot, parte sunog kay Nas Gimaras, araman da sa Gimaras Newsline, tanawan nyo lang dira, no? Sa nagkuha sang video, ginaknowledge taman na da, kay ina. Salamat gid sa kay SB member, Hernani Galvez. Thank you so much. Si Hernani da, sa Gimaras sa Ordan, mapare-elect na siya sa pagka-SB. Sa mga pamilya, suportaran nyo sa gyapon sa Hernani Galvez. Yara na sa atong linya ang Vice Mayor sa Nueva Valencia, Gimaras, Attorney Paul Vincent de la Cruz. Attorney de la Cruz, mayong gabi, si Johnny Diaz. Welcome sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Mayong gabi gid, Sir Johnny, mayong gabi gid sa tanan nga tagpalamati sang Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Oo. Attorney, magadiretso na lang ako. Ikaw ang magapapili sa pagka-mayor sa Banwa sa Nueva Valencia? Sir Johnny, kamagin medyo choppy, pasensya gid, medyo choppy ang signal. Siling ko, ikaw ang magapapili sa pagka-mayor sa Banwa sa Nueva Valencia kay magatapos ng termino ni Mayor Galila? Yes, Sir Johnny, diri sa Banwa sang Nueva Valencia na istoryahan sang partido nga ako ang mangin standard bearer sa pagka-mayor. Oo. Daw sa ano ka matuod, Vice Mayor, nga wala kontra? Hindi lang kami kabalo, no, kay asa pa man sa 8 ang filing. So, basi may ara man, basi wala man. Oo. Si Mayor Galila, anong iya nga padalaganan? Basi sa pag-istoryahan ay namon sa partido mapahuway-huway anay si Mayor Manny kay medyo malawig naman gawang iyang serbisyo. So gusto niya man anay tutukan ang iyang pamilya. So hindi siya nga saka-saka sa babaw nga magapadalagan, magapapili sa pagka board member? Sa subong wala pa man sang confirmation niya mapadlagan siya sa provincial level. Basta ang sa amon nga pag-istoryahan ay abi sa partido nga mapahuway siya na kag mapalik siya sa private life niya. Oo. So buwas ang inyo nga filing simultaneous ini Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz? Yes, that is correct, Sir Johnny. No? So may misa kami sa alas 7 sa aga, then after that makadto kami sa respective municipalities para mag-file sa amon nga COC. Buwas ni sa aga mga what time? Siguro maka-file kami basi mga alas 9 sa aga kay after sang mass ma-diretso kami dayon file. Ano ang mga wala pa matapos ni Mayor Manny Galila nga dapat nimo tapuson sa imo nga pagpungko nga may pagpungko nga mayor sa Banwa sang Nueva Valencia? So
So una-una gid Sir Johnny iti ang padayon nga pag-away naton sa COVID-19 no kay we are expecting nga ang after effect niya sini malawig pa no. So mga challenge diri sa Banwasang Nueva Valencia kay kami ang tourism capital kung paano mapabalik liwat ang turismo diri sa amon Banwa. At the same time, may mga initial talk na kami ni Mayor Manny previously nga tungod nga medyo madako naman ang Banwasang Nueva Valencia. We are planning po tani nga mag-establish ang duwa ka rural health unit no sentro lang nga kung sa diin address ang concern sa health. So we are planning nga mag-establish dito sa southern area sang secondary RHU para nga hindi na malayo especially sa mga island barangays nga magtadto pa diri sa Banwa para sa ilang medical concerns. At the same time, gusto man namon i-push through gid ang pag-establish sang pag-convert sang fish landing sa Kabalagnan into a fishing port complex no. May na-file na niya bill si Kong Lucille dito sa Kongreso. So we are hoping that for the next few years ma-materialize ang pag-convert sang fish landing into a fishing port complex. Oo. Angay gid man na Vice Mayor nga makaput up dira sa rural health unit sa Kabalagnan o kon Pandarawnan kay sa mga isla malayo-layo sa ila amakon mo nga kun ano magkalainabo i-travel ka papakadto sa Banwasang Nueva Valencia. Matungod din na Sir Johnny no kasi tungod nga ara sila sa geographically isolated area. So malayo na para sa ilang gabiyahe pa boat tapos mabiyahe pag gid sa lakyan. So we are planning mag-establish gid sang secondary rural health unit dito sa area sang Kabalagnan or diin nga malapit dira nga area. Oo. Ang Lanipi hindi bala nga daw mayara dira district hospital? Yes, mayara ina district hospital Sir Johnny no. Iya ina sang province no. Pero sa amon bahin sa munisipyo ang gusto naton nga kung ano ba lang serbisyo nga ginahatag sa sentro sang rural health unit amo man ang dalo naton dito sa southern area para mas convenient especially sa mga island barangays. Oh. So sa imo nga kwan nga plano nga kun ikaw abi nga makapungko bilang mayor sa Nueva Valencia, ano ang mga top priority nimo Vice Mayor De La Cruz? So sa subong for the next 3 years siguro ang mga priority gid si Diapon ang pag-away sa COVID-19 no paano mapasiguro nga hindi na magsaka ang number of cases especially ang number of deaths no. Ikaduwa sinabira kung paano ma-address ang new normal pagkatapos nga malampasan naton ang COVID-19 no. So sa nambal ko kanina kung paano mapabalik ang ekonomiya sang Banwa, no? Paano makabalik sa pag-operate ang mga resorts, ang ating mga businesses. So, amugid na ang mga top priority agenda sang at local government unit pananglitan mahatagan na pusong oportunidad ng mga latad sa ating Banwa. Oo. So, botang balon na health, tapos economy, kag trabaho. That is correct, Sir Johnny. No? Kasi abungid na ang kinanglan niya immediately ma-address after nga hopefully malampawasan natin ang COVID-19. Oo. Madamo ang naghahambal nga bataon pa si Attorney Paul Vincent de la Cruz. Kaya yan bilang challenge ini, no? Sa bagay, hindi ka naman mabindihan kay humalin pa kay nanay mo nga nangin na public official nakapangalagad na, siyempre may ara ka na nga knowledge kung paano magpadalagan sang isa ka local government unit, Attorney Paul Vincent de la Cruz. Check to with na, Sir Johnny. No? Ako ginatake ko gid ang mga challenges sa akon constructively. No? So sa akon nga part, no, hindi naman mahambal, gid nga pag-upa ko sa patag sang panghimanwa kay duwa ka term naman ako nga nag-serve nga Sangguniang Bayan member, sa ka-term nga nag-serve as Vice Mayor. No? And the records sang Sangguniang Bayan will show nga isa man ako sa may maayong performance sa bilang membro sang Sangguniang Bayan. No? And hopefully with the
with the lineup that we have now, no, nga ginistoryahan man namon kung paano mapaki-paki nga equally represented ang tanan nga sektor. Ginalauman ko man nga hindi man mangin mapudlay para sa ako. No? I always believe that I have people who always have my back. So hindi man ni mangin mabudlay gid para sa ako. Oo. Mayara ka nga programa sa mga pamatanon kay hindi manigar nga ang mga pamatanon kapin pa nga daan nga way man guwang iban nga nagatuman naman sa mga minimum health protocol mentally disturbed no sila no sa subong pandemya. So may programa ka nga na parte ni sir para sa ila? For the past years, Sir John, ginatinguan din na po nung maka-maintain sang close relation sa mga pamatanon through sa sangguniang kabataan. No? So that's why active man ang partnership namon sang sangguniang kabataan through the SK Federation. Kag we are also contemplating para mas ma-activate pag ang participation sang SK kung kaya tanawon mo no kung kaya sang budget sang munisipyo later on. We are planning kung tani nga maghatag sang sort of monthly honorarium sa SK Treasurer, SK Secretary, kag mga sangguniang kabataan members. Kay sa present setup abi sang SK, ang sangguniang kabataan chairperson lang ang may ginabaton kada bulan. Oo, honorarium. Wala yang treasurer, wala yang secretary, wala yang SK kagawad. So, isa na sa gina-contemplate namon nga kung makaya sa munisipyo, at least makahatag man kami isang bulig sa mga SK kagawad, SK treasurers, kag SK secretaries. Oo. Base pa lang nga makonsiderar man sa nga aton nga provincial government pagi sa aton nga sangguniang panlalawigan kag madala na lang ang mga force multipliers o mga tanod kay nagaserbisyo man sila sa barangay Vice Mayor. Oo, sa Subong may ara na gid man ginahatag ang munisipyo no. So may agreement ni kami sa barangay, nagahatag kami sang monthly honorarium sa barangay tanod, barangay health workers kag barangay nutrition scholar. Oo. So mas maayo ni. At least nga kung ninali ara Canada, maplastar na initan ng tanan na Vice Mayor kabay pa nga mag-improve ang economy makabawi-bawi kita ilabi na sa turismo sa banwa sang Nueva Valencia. Oo, amo na ang tinutuyo Sir Jamie, no, we are hoping and we are praying at sa kaluoy sang mahal nga Ginoo kag sa suporta man sang kabarangayan, sa tanan-tanan nga mga partners and sectors, partners in development. So hopefully we will be able to achieve all of these things. Oo. Vice Mayor, madamo gid nga salamat sa tinyong ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Base may dugang ka pa, go ahead, Vice Mayor De La Cruz. So madamo gid nga salamat Sir Jamie, no. Siguro I will take this opportunity lang sa gihapon no nga padayon ang panawagan sang LGU nga madamo sa gihapon ang active cases ng COVID-19 diri sa aton nga banwa. So kabay pa nga bululigan din ng tanan-tanan pinaagi sa pagsunod sang minimum health protocols, especially ang mandatory wearing of face mask, observance ng strict and physical distancing, kag pag-prohibit sa mga nautod ang linya ni Vice Mayor De La Cruz, no? Dangid kay Balikanta na utod kay may ara siya nga panawagan sa mga pumuluyo sa nga Nueva Valencia nga dapat magkooperar parte ni sa pag-observe sa nga minimum health protocols. Kay amo man lang ning importante nga dapat i-follow naton kung anong naplastar, anong nabutang dara sa Department of Health, sundon ta lang, no? Sundon ta lang kay way gina sang problema basta nga naga-follow lang kita, nagasunod lang kita sa ilabi na sa health protocols, way gina sang problema. Ilabi na ang pagsuksok sang face mask. So hindi ka mo basta-basta nga magwa sa inyo nga balay kung way ka mo sang face mask. Kay basi carrier ka mo, damo ang mahalitan nyo, mabutang sa alang-alang kag magdamo ang mga ma-infect sa COVID-19 sa banwa sa Nueva Valencia. Balikan ta si Vice Mayor, pasensya na utod.
Ayaw, Sir Johnny, kasi sagid, utod na kita. Oh, go ahead, Vice Mayor. So sa liwat mo kadayon gid ang panawagan sang LGU sa tanan-tanan nga pumuluyo nga buligyan gid naton nga mapanubo ang cases ng COVID sa aton nga banwa pinaagi sa pagsunod sang minimum health protocols, especially ang mandatory wearing sang face mask, kag observance sang strict physical distancing, kag pagpaiway sang mga mass gathering kung sarang mahimo. Okay. So, Vice Mayor, base makayo lang kita dira, boss. Base makakuha kita pictures kag makaambit man kami, boss, sa inyong filing dira. Palihog lang. Oh. Sige, Sir Johnny, ma-send ako sa imong messenger. Okay. Thank you so much, Vice Mayor. Good luck, kag God bless. Madamo din salamat, Sir Johnny. Stay safe, everyone. Thank you so much. Si Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz, ang Vice Mayor sa Nueva Valencia nga magapapili sa pagka-mayor sa nasambit nga banwa. More power Iloilo, bringing more to life. Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ilaw opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede niyo makontak sa Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Graphics Innovative Mind, Compute Techniques, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan langid sang Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics kinapanag-iyahan ni Sir Manny Sanoy. Mayong gabi kay Arnel, kay Ronnie Aguas, Hazel Calataro, kay Gemma Cabalonga kag kay Tokadoy, Vic Guardapis, Fidela Perez, Edgardo Cederio Jr., Delbert Jocades, kay Nonoy Mark, ng Roxanne kay Yana kag kay Johan, Draman kay Juna Menjola Alidron, Kagawad Betty Malion Talavera, Rovan Arave Adjo, Manuelita Sibonga, kay Julian Bautista de Celos, kay Mami Alice ng Tata ng RK, kay Siya kag kay PJ, daman kay Toto Justin May, kag kay Nanay Oning, kag kay Nong Kenneth, kay Jessie Rentoy, kag kay Josel Talavera, kay Bong Loria, Eli Daanoy, Nejima Tupas, Digol Panes, Juicy Lagman, Cirlo Tupas, Emily Tobiara Diajo, Joy Pamusina Pio Quinto, Kanday Tototong, Tacherel, Bebe and Toto Child, kag sa Lucendo family, Stephen Alcain, Lorna Perono, Gary Matiliano, Gina Jan Lozano Sarmiento, kay Bebs Villanueva, Manolita Sibonga, Jomel Siwagan, Christy Galio Gonzalez, kag kay Eileen Andres Sorsano, mayong gabi. Kag sa Kay pari Inday Cirilo Mijares, mayong gabi. Happy birthday man kay Claire Mijares in heaven. No, kay Ihada nga na sa kay Papa Jesus. Happy birthday lang, no? Kabay pa nga ubayan na buligan mo, no? Ang imong mga utod kag si mama kag si papa nimo. Sa mga gwardiya sa Ceres Terminal, mayong gabi sa mga empleyado dira sa Balyacar Transit Incorporated, sa mga vendors kag porter nga nagapamati kada gabi, thank you so much. Draman kay Agripina Alazan, Romel Porquia, Rito Chiva,
Tolyada Salcedo Tamagos, GP Palencia, Joan Galliera, kay Zane Villanueva Octaviano, Lenny Ifondo, Kanday Tocone, Antenine, Maya, Andre, kag kay Mama Bining, kay Norma Briza, Henry Vargas, kay Tachera Malunes, kag Ruel Malunes, Bobby Estamber, Marisa Calubran, kag Nolly Diaz, mayong gabi. Sa mga katapos sa media nga nagamonitor dire mayong gabi. 29 minutos na nakaligad sa alas 9. Balik kita sa atong nga pagpangalagad sa Iloilo Night Watch. Ipabati ta sa inyo ang statement ni President Rodrigo Duterte. May kaangtanan sa pagpirmaya na sang memorandum para sa mga cabinet members nga hindi basta-basta nga magtambong to sa hearing, sa investigation sa Senado o kung sa Kongreso kung wala sang clearance halin sa Chief Executive. Ginbuhi naman ang sanguna man nga ginimo tobla ni President Gloria Macapagal Arroyo. May plano si Senator Franklin Drilon nga i-contest ini, no? I-challenge ini sa Supreme Court. Ay ati sa dira man lang na sa Supreme Court mo magadulog. Ay plano ni Senator Drilon nga i-challenge ini ang ipagwa nga memorandum, i-issue nga memorandum ni President Rodrigo Duterte. Yari si President Duterte. I have issued a memorandum. This memorandum because we cannot allow blatant disrespect of resource persons at the ongoing hearings of the Senate Blue Ribbon Committee. Gordon, you are not God and you cannot play God. No. You cannot continue this hearing till kingdom come. You are not a senator forever, and the time of reckoning will come. You and the Senate cannot compromise the government's COVID-19 response by getting agency leaders tied up for so long at your beck and call. Again, if you think you have enough evidence against Parmali to support your allegations, go ahead and file cases against them at the proper courts. The Senate is not a criminal court. Stop using it simply at a witch hunt. Ang problema yung tao ko lang. Yung Parmali, I said, gustutin ninyo na gusto. Tear it, whatever you want to do with that company. Huwag mo lang isali ang mga tao ko. Si President Rodrigo Duterte, tinghambal ni President Duterte, ang hindi lang ko gusto nga dalon mo tawo ko sa investigasyon da. Tiyan pa man ko sino investigahan sa Senado? Kung hindi pag-investigahan da ang mga involved, sino karon ang investigahan sa Senado? Kay mayara nga cabinet members nga madala sa investigation? Ti kun dalayon lang na nga may gapamalabag no sa investigation ay basi magpinsara mga tawo karon sang malain da. Instead nga way pa sa may nakita ang kamalamalaan basi bla magsiling sila nga may ara gid man guro no. Di dapat nga itugyan na da sila sa Senado. Kay ila na iya poder, sila na iya ang may kahihibalo da. Kag dapat, hindi na pagpadugayon. Kung mayara nga enough nga evidence, pailan sang kaso sa korte. Para nga hindi na maglawig pang aguni. No? Hindi na maglawig pa ang istorya dira. Para mabalanta kung sino ang involved na da sa alid sa
overprice, alleged overprice sa pag-procure sang medical supplies. Kay kung galawig ng aguni, gadako, galapad ang problema. Nag-issue na sa memorandum ang presidente. Kagamo ini ang ginahulat-ulat sang Senado. Nga kung ninali nga mapirmahan na sang presidente, ila i-challenge sa Supreme Court. Mabalaan nato ni kung hinali nga ma-challenge sa Supreme Court. Kung constitutional ang pagpagwa sa memorandum sa presidente o kung unconstitutional. So, ang Supreme Court amo na siya ang magapamatbat. Siya na ang magadesisyon. Siya na ang magatanaw kung may ginlapas sa Philippine Constitution ang presidente o kung nagatindog malang siya sa basiman, no? Sa nakasaad dira sa Philippine Constitution. So, hindi kita makambal nga insaktong presidente, insakto ang Senado, o kung sila nga ang insakto tanan. So, dapat ang mga pumuluyo ang magahulat ini kung ano ginman ang insakto. Kaya dira naton mabalan kung sino ang naga-waslik poder. 35 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati ta ang pag-accept sa challenge ni Senator Franklin Drilon. Ang minority leader, Senator Franklin Drilon. Kay sila ini ang nagabugo subong sa Senate Blue Ribbon Committee sa pagpamuno ni Senator Gordon bilang chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. If the circular limited to Si banning Senator government Franklin from Drilon. Senate hearings? Only in the Senate? What about in the House? Directive or the memorandum order pertains Yes. only to this particular Senate Blue Ribbon Committee hearings. Okay. Senate, yes. So it does not cover Only the House. Senate, this particular Senate Blue Ribbon Committee hearing. Ito So lang the- specific, Gordon is specific. This is what you call the Gordon Law or the Gordon Memo, which is only for the Senate Blue Ribbon, where it does not cover Not- the House not all- particularly. No, Your Honor, not all Blue Ribbon Committee hearings. This particular Senate Blue Ribbon Committee hearings that we're conducting. So this is Gordon specific. Well, this is also Duterte specific. There's been a quarrel between me and No, him. And but just on a serious note, this has all the red flags of unconstitutionality. It only covers the House, the Senate. It only covers the Blue Ribbon. It does not cover other Blue Ribbon hearings, but only this particular Blue Ribbon hearing. This is really, if you want to call it, I cannot see any other memorandum as blatantly unconstitutional as what we have before us. Thank you very much, Mr. Chairman. Unfortunately, the one affected is Senator Tolentino, because he has all the questions on government officials who are banned from coming to this hearing, and in total contravention of the Ermita ruling in 2006 or 7, which we brought up to the Supreme Court when we were the Senate President. And again, as pointed out by Senator Gordon in his opening remarks, this does not involve national security. This does not involve diplomatic secrets or military secrets. And therefore, the appearance before this committee cannot be barred, much less only for this particular hearing. As Senator Lacson pointed out, this is Gordon specific.
Senator Franklin Drilon, no? Senator Franklin Drilon. So mabalan nato ni kung ninali nga i-challenge nila ini sa Supreme Court ang gin-issue nga memorandum ni President Rodrigo Duterte. 39 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Mayong gabi kay Teray Villa, Eleanor Espeja Doronilla, Jan Adagan, kay Lionel Paguntalan Bangyao, Josan Bautista Jo, Joseph Franzuela, Cirilo Tupas, Pastor Ed Casidsid, Terry Pazro, kag kay Sir Sedfree Cabaluna. Diraman kay Si Sedfree Cabaluna, Padlagan City Councilor, si Attorney Cabaluna, kamo na bahala da sa pag-suporta, palihog lang. Nagapangabay ta sa inyo, nga suportaran nyo palihog si Attorney Sedfree Cabaluna. Draman sa kay Erwin Alison Magarzo, kay Maymay Rapita, Joe Pineda, Oliver Sarabia Harjolin, Jocelyn Valenzuela, Felina Latoza, kay Antiting Tolando, Lenlen kay Doc Ronnie Galia, kay Mylene Galvez, kay Ford, Valerie Miki, kay Torodni kag Antitintin, June Kalumay, Anse Kedato Sagutri, kay Tabar Terante Emmanuel, Christian Laguerta, Arna Loyola Segura, Janice Mila, kay John Baliran, Draman kay Janelan Santiago, Mela Pasqua, Charlie Trans, kag Nicole Kabagwa mayong gabi. Kag sa aton mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa among mga YouTube channel sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kaina, naglabay itong buhawi sa Barangay Talibong, Zaraga. 17 ka mga balay ito, ang ginpang lokot ito, no? Ginpang gubaya. Ti duha ka balay, totally damaged, kag 15 ka mga balay itong partially damaged. Mayo mamadasig ang pag-akto sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office nga nabuligan dason ang mga pumuluyo. Kay ang iban, why na to bubong? Di makumulo, katya pa to nga kasyang kadako-dako kay Pertik Baskog, no? So, sa mga pumuluyo, halong-halong gid kita mag-ulo-aligmat kon gabi kay mabudlay ng golpilang galabay ang buhawi. 42 minutos na nakaligad sa alas 9. Kay na nag-file na sang iya nga si COC sa pagka-presidente, si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos. Ini si former Senator Bongbong Marcos, bata ini siya ni former dictator President Ferdinand Marcos. So nag-file siya sang iya nga certificate of candidacy under sa KBL, Kilusang Bagong Lipunan. Kag way tamabalan kung mayara nga gin pangdala siya nga mga upodya nga magapapili sa pagkasenador, basta nakitan ta lang nga siya ang nag-file sang COC sa pagka-presidente. Yari ang porsyon sa pagpabutyag ni former Senator Bongbong Marcos. As I speak to you today, the Philippines faces one of the greatest tests in its history. The global pandemic has raced through our country, destroying the lives of people, of families, of entire communities. And if we have learned anything in the time of COVID, it is that each of us, no matter our station, is in need of the help of our fellow Filipinos.
We must face the challenge as one country, as one people. Together, we must work towards a shared vision of our country through COVID and beyond COVID, to find a way through this crisis with a common goal, a vision to guide us and to lead us. I know that it is this manner of unifying leadership that can lead us through this crisis, get our people safely back to work, for all of us to begin to live our lives once again. And that is why I am today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines in the upcoming May 2022 elections. Si former Senator Bongbong Marcos. So mo tong confirmation nga magapapili siya sa pagka-presidente. Tiya sino na nag-file? Si Manny Pacquiao, si Isko Moreno, si Bongbong Marcos. No? Tatlo na ang daw kilala gid. Magluwas na. Timiyara pa iban nga mga nag-file to pilak-bilog. 7 o 8 nga mga mapapili man sa pagka-presidente. Tiyang pamangkot, hindi yan sila ma-disqualify ni nga manginanoisan sa candidate. So, mo pa lang ni naga-file. Di madamo naga-taas kilay. Kay base magupod si Bongbong Marcos kag sa si Christopher Bongo o kon si Sara Duterte. Amo nang ginabantayan until November 15. Kon hinali nga matabo. Di sabagay sa KBL si Marcos, si Sara lain man to, si Bongo lain man ang ilang nga partido. Pero kung hatagan sa certificate of nomination and acceptance ang o kung kuna ang isa ni politiko, di laban-laban nga maupod sila sa gyapon kung may ara nga nag-file nga ibanto nga mapasugot nga mapabulos siya sa iya nga pwesto. So ang final na November 15 gid. Hindi kita makambal subong nga hindi pa tapos kay madamo pa niya kalahinabo after sang filing sang certificate of candidacy. Mayo lang nga pagpamati sa aton nga mga listeners Luzon, Visayas, Mindanao. Kag sa aton nga mga listeners diraman sa abroad. Mayong gabi sa inyong tanan sa mga Ilonggo, sa mga Pinoy nga nagamonitor diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi sa inyong tanan. Mayong gabi kay Nilda Regacho, Maria Loreto Donlao, Edwin Bautista, Meray Tabangcorda, Mary Grace Pengoy, Earl John Gandas, Leia Ariaga, kay Lourdes Sigaya, Nino Nabs, kay Elmermi Yocon, Rose Candoleza Mo, kag kay Winjo. Mayong gabi. Why nakita sa tiniyon sa atong pagpangalaga diri sa Iloilo Night Watch, sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Salamat sa inyong pagupod. Salamat sa inyong pagtanaw kag pagpamati. Upod lang sa atong technical partner kay Toto Boy Chef kag kay Nonoy MJ. Ini ang inyong mga alagad. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.